Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin, sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina, pag may tisi mo barato na o ipigo pa, tungod ang may tisi alkaline vitamin C mong lawas aptik birmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. And ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isibon nyo oras sa Pilipinas, alas 9:35. Ang oras, builog na ang redulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kagbuilog man yung redulong sa inyo sa kalwan sa Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag redulong man sa inyo sa kalwan sa Mighty C, the alkaline base ng vitamin C, extend food supplement for men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag manghitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Oras naton mga ka-K5. Nakalaborita sa 39 minutos, nakaligad sa alas 11. Kaliwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. Ngayong gabi sa ito ng magkauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad.
sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga Banwa, kag isa ka component city sa bilong nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, kiningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, kapi sa Clan kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa malabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, ngayong gabi na, welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan K5 Night Walk. Sa kinandan, mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad, duwag kita nga magatalakay na sang pila ka madragko nga mga issues, mga top stories of the day, sang balita lokal, nasyonal kag international, mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, angin kaupon man aton karon na mga balita na ka-information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Ingkantanan sa ilang nga manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol, K5 Aaron Lloyd Rifuyo. Aton nga piloto, si K5 Jason Talaron. Samtang angin kaupon man naton karon ng iban pagit nga mga balita ka information halin sa iban pa naton nga mga reporters. Lagi ka naman sa aton sininga mga K5 beat reporters. Lagikan sa Iloilo City Hall po naton si K5 Jenny Kauyunan. Sa Provincial Capitol po naman naton si K5 Alex Escalante. At mga natipon man nga mga balita ka information lagikan sa aton nga Chief of Reporters kita sa kay K5 Kim Kaluyo. Sa kinandan po naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Sa aton nga news center naman naton si K5 Chani Punay and K5 Joy Apin. Tinandan ako naman ng iyo K5 June Alohado Kapulot. Welcome gate sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Monday, March 24, 2025. Kapit sa 24 na kita subong nga edisyon mga K5. This is the second to the last Monday of the month of March. Ikadua ni sa katapusan nga Lunes. Ang katapusan nga Lunes mga K5 nga bulan sang Marso is March 31. Pagka Martes mga K5 ma-start na kita sa April 1. Pagani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato mga kauturan. Pagkanta na kamudera pirpara na kamudera dira. Kaya ito sini nga dali na lang gali ang campaign periodo. Tingala ko nga mga K5 nga ang komisyon ng eleksyon may ginpagawa ng may post sa Facebook. Ang ginpost sa ila sini nga Facebook account sang COMELEC or Komisyon ng Eleksyon nagamando ini sa tanan-tanan nga mga politiko nga ang ila sini mga K5 nga mga tarpaulins nga napahamtang sa tanan nga mga public areas, mga inang public nga mga lugar, public places, mga K5 inahanglanon na nila ini nga matamaton nga pangakas. Yawan sini ka pangakas ang mga taga-team mga taga-team wasaag druga. Yawan gini sila kapangakas. Tanan-tanan nga daan nga mga pamusod-pusod bisan mga public places, mga plaza, mga gym, mga barangay hall, mga barangay arko, mga K5, mga daycare center, mga eskwelahan, pantapik nila ilang nga mga tarpulin, mga K5. Laban-laban yawan gini sila kapangakas.
na kung magsunod sila sa mando sang kumilik nga daan subong nga gamando sila sa mga muamo sina pagkatapos kaya Manila ginapa-implementar sa insakto laban mga kakipay pakuan man lang nila ni pabungol-bungulan man lang nila ni ang mga tarpulin nga na pamutang nila sa mga kundi nga mga public places ne laban pabungol-bungulan man lang nila na nagkikara sila sa puder kita nyo mga kakipay ay mga nakuha kita nga mga informasyon nga ang mga nakuha natong informasyon mga kaki-5 nga may mga duli tupad nga mga kuan bala nga mga inang nagatrabaho bala sa duli tupad nga gin pang payout patrabaho nila sa duli tupad mga kaki-5 gareklamo ang mga trabahador sa duli tupad mga kaki-5 sabi nyo kung nga kay imbis kang trabaho nila manglimpyo sa mga barangay sabi nyo kung ano natabo intas sila nga magpanapik sa mga tarpulin sipa nyo wala duli tupad ando dito pa yung mga kaki-5 manglimpyo na sa barangay manglimpyo na sa mga sa mga matrabaho na sila manglimpyo sa mga barangay tayo dibla mo na ilang trabaho sang duli tupad ang ila yung mga kaki-5 pinangsugo sila ni Mayor Jerry Treñas kag sang iya nga executive assistant kuno nga si Bots Panagiton nga magpanapik sa mga tarpulin sang Team Wasaag ila ni duli tupad mga kaki-5 ang nagatrabaho subong ikalalain to mga kuano gin pamatudan ini kagagin confirm ini gin confirm ini sang iban sini nga mga miyembro sang inang nagtrabaho sa duli tupad gin confirm nila nga matuod ini mga kaki-5 ang ining pa informasyon nga imbes nga ila sinatrabaho mo amo ang magpanglimpyo sa mga kabarangayan magpanglimpyo sa palibot para nga makalikaw kung tani sa dingge para hindi magdamo lamok hindi masiot ang lugar sa palibot sa barangay ang ilay nga obray mga kakipabagin na intas sila kuno yan ni Mayor Jerry Treñas kag ni Bots Panagiton nga pang tapik sang mga tarpulin labi nagidira sa may area sang distrito sang Lapos mga kakipay ay pwerte nga waslik puder Maria Ihunis tigara po ni Santissima nan ay pwerte nga mga abilidad no so ano na lang nakaroon ng matabo sina si amo na gani hambal ko sa inyo kabisan ano pa nga mando sang taga Comelec sang taga Commission on Election nga pangkakason ang mga tarpulin nga nagabutang sa mga public places katulad sa mga plaza katulad sa mga poste ginamudamo nga poste lang mga tanan-tanan nga mga poste ginamudamo dira nga tarpulin mga kakifab yan ni Dorono kung din pa nga kunsyal na sa sunod tayo sa lawayon mangyapon ay Maria Ihunis tigara po Santissima yan ni Doron yan ni Akap yan ni Sino pag inadaw puro tanan mga taga-grupo sang Team Wasaag ako ni mga nagapinasawayo nagapasaway mga kakifab nga kon gani may ara gani nga mga private person nga nagahambal ka nagapangayo sa akon nga tarpulin nga gay ko bisin sa tarpulin mo nga lagko siling ko daw ay ko sang may ginapang pahimo subong nga tarpulin man nga ang mga tarpulin ko gibutan ko sa mga sa mga private na lang gani nga mga kudal nga ginapanagihan sa mga pribado nga mga tao nasunod gani nila kag ginapang kakas nando pagidayan ko nagagmay para nga plastic ay ko mga lagko abi no nga mga lagko abi nga mga tarpulin laban mga kaki-5 na itaan la ideya ko butang mos babaw ba si dalan panahagdanan kaya ko gani man nagapangayo na gani na way pagani ko ga butang ilaya ga pinagusto sa kapamutang ko sa dinto nga mga lugar-lugar ang taga komisyon ng eleksyon diri sa syudad nagpagwa na sang ila sini nga
mando mga ka-K5. Mando nila dire, inaambala nila ginpuno, butang na sila sini nga Facebook page. Nagamando ini sa tanan-tanan nga mga inang kuan na to, no? Mga sa tanan-tanan mga ka-K5 nga mga politiko nga dapat ang inyo sini nga mga tarpulin nga nakapahamtang sa mga public places mga ka-K5 ang dapat nga inyo na nga pagahimuson. Para da kay 500 ginsend ko da sa aton nga group chat to para nga makuan mo bala pakita mo no. Kung anong mando na ikuan na siya nang amo na siya ang official nga page sang Comelec diri sa Iloilo City. Kung ila siningi mando mga ka-K5. Kita ko sa inyo kung anong mando sang Comelec ha. Araw Comelec Iloilo City announcement to all candidates and political parties. Comelec Iloilo City, attention! Pursuant to Section 29 of Comelec Resolution number 11086, you have hereby directed to immediately remove all prohibited forms of election propaganda at least 72 hours before the start of the campaign period on Friday, March 28, 2025 for your strict compliance. And ako na mga ka-K5 ang official nga post mga 2 hours ago pa lang naging post mga ka-K5 sang Commission on Election ini ang ay kang tanan sa sining ila sining nga ginamando karon sakay boy poste dano pag inahulat mo sakay boy poste, sakay inang batuan girl inang barangay hall. Ang ilay na pamutangan niya mga barangay hall. O sino pagit? Kagiban pagit dira nga mga grupo sang team wasaan. At mata nyo na mga poster nyo. Botob sa mga napamtang sa mga public places. Kaya hindi na pwede ara base sa mando sang Commission on Election sa ila sininga announcement sang Iloilo City Comelec kay ara nakabutang Section 29 of Comelec Resolution number 11086 dapat wala sa may napahamtang nga mga campaign para propaganda o kung mga campaign materials nga napahamtang sa mga public places mga ka-K5 dapat 72 hours before the start of campaign period dapat wala na. Subot silingon pizza 24 ta subong. Dapat hasta sa pizza dapat sa mga pizza 27 why na. Pizza 26 hindi ba? Dapat pizza 26 pangkakaso nyo na. Halimbawa abi sa taga Comelec kung hindi nila pagkakaso ni ano imuon nyo. Failan nyo na sila sa mga disqualification. At ayos bakbakin nyo kaya kay para nga magkaradudla naanad na lang ni sila sang hala kawaslik sang puder mga ka-K5 usad na total mahilig magkamo magpangkakas pinapangkakas nyo gani mga tarpulin sa taga team sulong gugma siyempre kung anong dapat kamo man nakakas ang inyo man hilig kamo gani mga kas hindi inyo mga tarpulin hindi bla sige. Storya nato ni nakaroon mga ka-K5 diri sa aton sining nga pagpangalaga. Samtang sa aton karon nga mga headlines. Sa aton karon nga mga headlines sa mga balita lokal.
Mga gun owner nga wala sang lisensya ginapaandaman sang PRO6. Samtang PRO6 inathag nga ginaihibalo pa kung mayara sang drug lord sa Western Visayas. Laban may ara na isipa bla milyon bla nga mga illegal nga droga mga ginapangdulong diri sa aton no. Kaya kung may gani masakuti, kung may gani madakpan isang aton nga mga pulis sa may Kalapan Oriental Mindoro, ang ining nagabalor sa masobra sa 800,000 na illegal drugs mga ka-K5 na nakarga sa Toyota Camry kagindala sang taga Banwasang Uton. Tapos may nagagwa nga balita ay dulong yan ikuno to sa uswag lidero. Nadakpan na sa nagligad bla nga uswag leader bla to nga nagalabot sa 1 million sobra man to nakuha siya. At panasayon sa driver sang Toyota Camry dito ikuno dulong ni tani di sa kwan sa ining report mga ka-K5 sa sining uswag leader nga nadakpan nagligad to nga semana sila nito. Ay Maria Huni so ako nagapati nga siling ko basi balakon fake news mamlaw nga inang nga kadamo-damo sa inong tudlo yan nga ato gidyang taga kwan ato gidyang taga uswag leader ang iya ko nga dulungan amakon nyo isipa bala 100 pirato sa mga 124 kilos nga syabo nadakpan mga ka-K5 sobra na 2 kasako mga ka-K5 ang unod yan. Hindi ba lang isa kasako 50 kilos lang na hindi kay 120 plus ato mga ka-K5 kakilo ang nadakpan sa ato sining nga mga pulis nga sa diin nagabalor ini sang masobra sa 800 milyones pesos mga ka-K5 200 milyon na lang kulang 1 bilyon na mo mga ka-K5 daw mo amo sa kakwan ang iya gani sang kwan sang ungka flyover pila gani ni daw 680 milyon plus gindoga gabi 100 mga 780 milyon itugangan pagit sa mga 14 milyon 14 milyon para sa eksperto ito nga manog inspeksyon bala mga ka-K5 so mga 800 at mga 780 milyon plus 14 milyon nagalabot sa mga ka-K5 sa 800 milyon aba maamugid ang kadamuon mga ka-K5 sang project sang ungka flyover kag sang sining nagabalor nga 800 milyones nga 2 kasako nga syabo mga ka-K5 nga nasakuti sa ato sining nga mga pulis sa tong nagligad mga ka-K5 nga mga inadlaw dito sa may Kalapan area sang Oriental Mindoro mga ka-K5 kusunway ni madakpan laban-laban subong siguro gamurudlat na kalimutaw sa mga gahiligop sinimo si Pabla magduha kasako ang dalon mo din nga illegal nga droga duha kasako mga ka-K5 inatag mo din sa bilog nga Western Visayas abaw laban-laban damo naman gamuludlo ang kalimutaw mayo lang ko hindi magkanta bala nila mga ka-K5 nga ano nila kanta naman nagatiyog ang mata nagatiyog ang ulo nagatuyo ang kalimutaw laban-laban na mo gina ipan bala ko nagkadamo sa illegal nga drogang narasakutin yang hambal mga ka-K5 sang ato sining nga Police Regional Office 6 nga pinaihibalo pa nila kung bala mayara yung mga drug lord diri sa Western Visayas. Ibaluan nyo na. Kamati ko ang iban nga mga kabataan sa mga drug lord diri sa una nga mga nagkalatumba. Kamati ko nakagwa na kuno sa prisuan. Kamatamat na sila ginawa kay Waynes Tatay Digong. Laban-laban ang bugina. Ang iban sinidiri, pinaako nilang ilang nga mga sala. Pagkatapos na ako sa ilang nga mga sala, kay 500
pag-ako nila sa ilang nga mga sala, mga ka-K5, sus, dayon nila ka-apply sa natawag naton nga plea bargaining agreement. Mga rason nga makagwa sila. Ano naman mga nagaguluwa nga mga barita nga sa nagkagwa na kuno ang mga kabataan sa mga drug lord. Matitari na de. Sige, bilang tawon tayo si saon tana. Tari na gidman sila dire. Sa iban pa naton nga mga balita, iban pa nga mga headlines, mga mangunguma sa probinsya sa Iloilo labing apektado sang leptospirosis. Samtang asawa sang barangay Tanod nga ginluthang patay sa panwasang pabiya, inpanginwala nga may utang ang iya bana sa suspek. Samtang sa iban pa nga balita lokal, pag-deliver sang produkto ginahimo nga front sang Ilonggo nga nakuhaan sang masobra 800 milyones nga shabu sa may Mindoro. Pag-deliver gali sa mga kwan sa mga produkto do mo ni gina-front ya. Kuno abi may mga gina-deliver sa nga mga produkto mga K5 pilisaton sa Iloilo. Ganitong unod ya, may mga produkto sa nga dala pero may arama sa nga pa ginadala na ginato o kwan ng milyon nga balor sa nga shabu o kanami nga diskarte no. Tantang prophylaxis libre sa mga rural health unit sa probinsya sa Iloilo. Ano isang prophylaxis ni libre na ano vaccine siya. Ano ni siya nga classic sapat ni? Ato na karon nga tago na diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa K5 Night Watch. Antes kita maghatag komersyal ginatamyaw na to na isang happy birthday ang aton nga sumulunod nga to dito sa Dubai subong. Ang isa sa may Dubai, Saudi Arabia, si Miss Ruby Provido Gallo. Happy birthday kita. Kay Madam Ruby Provido Gallo. May gabi kita ha. Happy birthday. Karin sa Dubai bla mo, Saudi Arabia. Ayong gabi kita. Kang happy birthday kasi mo. Salamat sa mo ginpadala diri nga pagiting pababa, pataas ang pababa. Sabiting pababa, pataas at pababa. Ow! Aga namin ito na. Gani. Sige na, no? So, salamat kid sa ginpadala ni mo din nga pamahaw sa K5 News FM team, no? Busog na busog kami tanan. Busog na busog ang lahat. Damo pa sobra. Kaya silang amat-amato nagkaroon sa mga nakapulaw hasta magaga kay kung hindi na maubos ba siya mapanos blaw pagiting pababa at pataas na gadaan. Sige. Samtang sa ato naman nga mga headlines sa mga balita nasyonal, Malacanang gindula ang kabalaka ni Vice President Sara sa ipahayag pamahog sa kabuhi ni FPRRD. Duterte malayo ikumparar sa kay Ninoy Aquino. Mas malayo kunong iya sini nga kabuhi ikumparar sa pamahog sa kabuhi ni former President K5 former President Rodrigo Roa Duterte. Ikumparar kuno sa una sang tiempo na si Ninoy Aquino ang may mga pamahog. Samtang Office of the Vice President o kon OPV kabaton sang bomb threat kaina sang udto. Office of the Vice President kabaton kuno sang bomb threat dito sa may sang kaina sang udto. Samtang produkto sang petrolyo nagasaka naman buwas nga adlaw. Uy! Saka naman,
Gato ganubo ang ganubo to tapos subong masaka naman. Magamo sini kinanglan ta naman magtughong full tank ni. Ikaw mga ka-K5. So ato na karon nga pag-istoryahan diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Ang mga balita ng Batalyon ng Builugman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX 500 kag sang Mighty C mga ka-K5. Ang Klinika DTX 500 kag Mighty C ang produkto ini sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center nga maayo gid kag manami gid para sa pagpadula kag pagpabalik healthy sa ato sining lawas kag padula sa ato sining mga balatian. Ilabi na gid ang diabetes, hypertension kag paglikaw naton mga ka-K5 sa cancer. Naton nga lawas bastante ini nga daan sang cancer cells. Ang kasakit na sinidiri kay ma-develop lang ini siya kung ginhatagan ta sang pagkaon ng cancer cells. Ano nga mga klase sang pagkaon? Katulad mga K5 sa mga free radicals. Katulad sa mga inang masami lang nga pag-igo sa ato sininga, paghina sa ato nga immune system bangod kay kulang kita sa pahuway, may stress kita. May stress, may ano pa gina, masahi sa mga nagasulod sa lawas naton mga ka-K5. So pagwas nga mag-weak na ganing aton sininga immune system o kung ato sininga mga antibodies. Was ganing nga mag-weak na, dira na magasugod ang komplikasyon o nagatubo na sa aton nga lawas ang cancer cells mga ka-K5. So para nga malikawan nato ng cancer mga ka-K5, magamit kita sang Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Nga kaya ang Klinika DTX 500 ang may ara ini sang anti-carcinogenic properties. Agod nga mapungga ng pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas naton na nagatuga ini sang cancer. Mataas ka masaligan ng potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE o kundi sugar cane extract mga ka-K5 sang Klinika DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Mighty C naman isa sa nga ginatawag naton nga isa sa mga alkaline base nga vitamin C. Ang kampiyon ini nga immune system mediator nagapakusog sa immune system capabilities. Agod nga patyon ang mga naguba nga mga selula sa ato sining lawas pinaagi sa apoptosis kag pag-o pa man ini nga mag-mutate kag mangin kanseros. So ano pang inahulat nyo? Hindi nyo na paghulata pa nga magtubo ang bukol-bukol sa ato sining lawas kag naga-cause ini sang cancer mga ka-K5. Pahulata ka magamuna samtang katigulang kita kinanglan proteksyonan ta ng aton kaugalingon kontra sa mga pamalatian, most especially mga ka-K5 ang ginatawag naton nga cancer mga ka-K5, no? So ganeno pa ginahulat nyo, masya na kamo sa mga opisina sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy ara na pahamtang sa may Salvacion Street Corner A Panis, Barangay Poblacion, Pasig City. Diraman sa may Cosmart sa Banwa sa Miagao. Kagya subuman dito sa may Cosmart sa may Banwa sa Kalinog. Cosmart sa may Banwa sa Kalinog. At the same time, ara makita sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte sa Banwa sa Miagao. Ara da pangitaan nyo lang na si Sir Jun Amahandi Tanoy. Dito kayo ko, mga ka-K5. Samtang, diri sa syudad sang Iloilo, pili ka mo makabakal diri sa may dalan sang Ilopes. Sa may tupad gilamang sang Robinson's Haro, ara dira na pahamtang ang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. To be exact, ari ini sa may Centro Birch International School, mga ka-K5. Ganyan pang inulat nyo para mapabilin nga healthy lawas ninyo. Kinanglan proteksyonan naton kaugalingon kontra sa mga balatian, kontra sa cancer, kag iban pagid nga mga parte sa ato sini nga kalawasan nga nagaangkon sang pagsuprer sang balatian. Hindi nyo na pahulata pa nga maglala ini. Kinanglan i-prevent naton nga magapabili nga healthy lawas ta nga ato sini nga immune system magabakod, ato
sini nga mga antibodies na ton do mga karabaw ka mga lagko ang ila sini nga hulang nga do pertiga panungay kung may magsulod nga mga mga inang virus o kung bakterya lawas ta kagiban pagid nga mga pamalatian mga K5. Ano pag nahulat nyo? Imnin na ninyo sang klinika DTX 500 kag sang klinika Mighty C adlaw-adlaw para magapabilin nga may proteksyon ang ato sini nga lawas mga ka-K5. Ang so masyar na kamo to ha diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Ang aton nga oras alas 10:09. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Pagtilaw sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa nangyayato ako ni Dr. Mimi, before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko, dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaspace ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nitul. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo tag dedikasyon.
Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pinakatuig, kabudlay, kalipay at mga hamilig kahandurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman kanila. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minuy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay.
Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5, diri sa ato sini nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 21 minutos na kaligad sa alas 10. This time i-check naton karon ang latest weather report nagika sa ato sini nga local Pag-asa. Kamusta naton kung anong tiyempo ta subong? Ang kisa ulan, kisa init man daw buang ang ato sini nga kwan. Ang aton sini nga panahon. Mga ka-K5. Check naton ang latest weather report nagikan sa ato sining Pag-asa. Kita sa Pag-asa Iloilo sa kay Engineer Charlie Depra. Engineer Charlie Depra sa latest nga weather report. Good evening, go ahead. Yes sir, mayong gabi sa tayo nga tagpalamat isang K5-7. Yan ay pinakauling lakas ng panahon ng karong adlaw, Marso 24, 2025. Intertropical Convergence Zone or IPCC nagapikto sa Southern Mindanao. Samtang northeast mo sa naman nag-apekto sa extreme northern Luzon. Ang Western Visayas, partikular na syudad sa Iloilo, magapangibabaw sa gihapon ang pagkis sa magalumong tugtong magalumong niyang kalangitan. Kung may mga pagulan man, mga isolated lang mga pagulan, dala sa easterlies. Mahina tugtong makasarangan niya hangin, maghalin ang minhan na silangan, magadala naman sa mga makhanay tugtong makasarangan niya pagbalod sa kadagatan. Andad sa atong temperatura, nasa 25 to 29 degrees centigrado. Adlaw nagatunog alas 6 kinas ng hapon, magkaputla, alas 5:51 po sa aga. Ikaw man pinakauling nga lakas ng panahon, gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Manila pa. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang report kag informasyon sa latest weather report nato no pod sa kay Engineer Charlie Depra sang Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration mga ka-K5. Kag ti daw ay man gyapon sang sa may nabatian nga kag may nakuhang informasyon daw may nagapasulod nga bagyo no. Sabay pati salamat gid. Samtang amat-amat mga ka-K5 ko ano. Samtang nagamat-amat ang ano panawag siniho? Palapit ang Semana Santa. Kagati ara na kita sa ginatawag naton mga K5 nga inang summertime.
So daw labo pa man nga makaangkon kita siguro sang tinatawag naton nga bagyo, no, kabay pa. Ang ulan nga ni ti Sterlist man lang ni kag mga intertropical converging zone. Kag may mga ara sinatawag naton nga shear line mga ka-K5. Sa ato sini nga pagpangalagad karon dugay i-check naman nato ang latest nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo. Ay kang tanan sa kung anong sitwasyon sa palibot sa syudad ta. O sa ato sini nga patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo and ka-K5 Jason Talaron. Kamustahon ta karon dugay ang palibot sa ato sa syudad pero proberse na mabasa tanan sa mga mensahe nagikan sa ato sini nga mga followers mga ka-K5, no? Ariyo kadamo-damo nagali sa mga naka-standby na sa ato sini nga mga nagpabili nagkanagatag na sila sini nga comment mga ka-K5 sa comment section sa nga sa nga ato sini nga Facebook page ang K5 News FM 88.7 digital. Mayong gabi sa kay K5 Idmar Likinya, no, dira sa Pasig City mayong gabi. Kay Ruben Molina, nya Sir John, good evening, watching from Lapus. Sa kay Cheryl Maymay Lapating Branya, good evening. Sa kay Helen Morales, shout out man. Good evening Sir John and good evening everyone. Sa kay Arman Bako Guay, mayong gabi mga ka-K5 Sir John. Sa kay Cherry Ann Miha, mayong gabi da, no? Dira sa may RMC Pharmacy sa Barangay Tagbacaro da mayong gabi. Sa kay Madam Cherry Ann Miha. Sa kay Migo Nonoy Gabayron, mayong gabi ka-K5 Sir John, good evening man. Shoutout man sa kay Ariel Brillo, mayong gabi. Kay Julio Sancho Abelarde Medina, mayong gabi. Idol John Kapulot, good evening man. Kay Ronnie Halico Balsida, Sir John, good evening. Ano na waslik puder? Ano pa kundi waslik puder gede? Kumikay din kay mukita sina nga gamiton magkwarta sa gobyerno para nga ipang para nga gamiton ang tao para ipasweldohan ng mga tao para nga magserbisyo sa mga pumuruyo para nga makabenepisyo siniaton nga mga pumuruyo. Tapos gamiton mo nga bayaran mo sang kwarta rin sa pumuruyo alin sa mga manog hatag sang buhis. Pagkatapos gamiton lang yan sa mga politiko. Ako politiko man ko pero way kuya gagamit ya sang kwarta sang kaban sang gobyerno para nga ipang gamiton ko nga ipangampanya sa mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo para nga magpahamot sa ako sini nga kaugalingon. Mga ka-K5. Ang ilaya lang tawab daw. Daw unfair ka tama, no? Tawan niyo ba kung ano ang perte ka unfair sa ato, no? Muniho lang tawan niyo bala pamatiin niyo. Kita nga mga pumuluyo nga mga nagabaka-baka sang trabaho. Pero sa akon nga trabaho man taga Pulaw Bugtaw ta para magtrabaho. Tapos gabayad man kita sang buwis, hindi bla? Si K5 Andre La Pastura sa Pulaw Bugtaw sa sang bantay sa technical dio para nga magtrabaho, para nga mag-income. Tapos kinabuhinan man sang tax, hindi bla? Bayad man tax. Tapos amo man si ka-K5 Sunny Punay, si ka-K5 Joy Apin. Kapulaw kami di sa tiyon sa kagabihon, baka-baka trabaho para nga mag-income. Pero amon nga income, obligado kami nga magbayad sang ato sini nga balayran, na nga buhis sa ato sini nga gobyerno. Pagkatapos ining aton ya nga mga kita naman iya nga mga nagabayad sang buhis. Kundi kwaon sang gobyerno nga aton nga kwan nga buhis, no, kay nagabayad kita sang buhis samtang baka-baka kita sang trabaho dire. Ang ginahimo nila ihatag nila sa mga tawo nga inang kabaluman kag mapagros man ang lawas kag may kapasidad nga magtrabaho, no? May kapasidad nga magtrabaho, mapagros ang lawas sa pagtrabaho, mga ka-K5. Tapos ang aton nga buhis ikwaon sa aton kapatay-patay ta trabaho kag ihatag sa mga tamaran nga mga tawo. Hindi man tanan. Ang ibandira nga mga inang ginahatagan sang sang ayuda, mga ka-K5 ti capable giman sila iya nga kag qualified giman sila iya
nga makabaton sang ayuda. Pero may ara iya mga ka-K5 nga kuan man siya ng capable mo magtrabaho, mapag-gross ang lawas. Pwede man makatrabaho kung gusto nila, pero wala nagatrabaho kamag salig na lang sa gobyerno sang ayuda. Sa di ng fairness ini man. O hindi bala? O parehas ni sakay sa aton nga kuan. Sa aton nga fans nga nagpadala diri sang spaghetti sa amon. Ato sa nagpalayo to sa may abroad. Nagkadto sa may Saudi Arabia, dito sa may Dubai. Para nga magtrabaho, bayaan niya kabataan niya di, bayaan niya pamilya niya di. Para magtrabaho, tapos ini sila nga mga OFWs, dagko ang gin-contribute nila sini, nga mga buhis diri sa aton sa pungsod. O hindi ba na? Pagkatapos, gamiton lang kag ipanghatag sa mga tao nga di hamak nga mapag-gross gani ang mga lawas nga pwede man gani sila makatrabaho, pero ugaling tamaran mangita trabaho kay mapasagod na lang sa gobyerno. Isa diin direng ustisya magamuni man. Sa diin ang fairness sinisig na tawag ngayon nga muni man. Amo na gani nga ako ya mga ka-K5, hindi ko ya kontra sa ginatawag naton nga ayuda sa ato sini nga mga pumuluyo. Nami man no nga tagan sila ayuda katulad dabi sang AIC, mga AKAP, mga ano pagigani niyo, mga duli tupad, mga assistance for individual in crisis situation, mga AIC, mga duli tupad nga ini. Kaya makita sina nagakuan, nagakontra sina mga ka-K5. Pero ugaling, daw ka-unfair lang bala para sa ato sini nga mga pumuluyo. Ngang iban nga mga pumuluyo, ay gabaka-baka, pulaw bugtaw, kag magtrabaho, pagkatapos ang ilang trabaho sa ilang sweldo, automatic ginakuha diri ang 12% nga IVAT mga ka-K5. Ining tax. Kay ang rason sinidiri, para nga mabuhi man ang gobyerno, tay ang gobyerno naton, mga ka-K5, kinanglan man sang kwarta para nga ipa-implementar ang mga programa diri sa aton sa pungsod ta. Pangsweldo sa mga tao nga nagatrabaho sa gobyerno. Bigla mo na ang purpose sa sinasang tax na bayad ta. Di karon, di masyado katama ka-unfair. Kaya ang iban nga mga pumuluyo naton, wala na lang nagapangita sang trabaho, kay nagahulat na lang sang ilang nga mga ayuda. Katulad sang 4-piece. Katulad sini sa mga AX nga ni, mga kuno pagin mga duli tupad ni. Ang masakit pagid nga batyagon, kay ining mga duli tupad nga ini, ginbayaran sila, giswelduhan sila para nga magtrabaho sa aton gobyerno. Maninlo sa barangay, maninlo sa kalye, mga ka-K5, hindi blamo ng purpose ang duli tupad. Tapos abusaran pa kita sa mga politiko. Ako politiko man ko subong, manog tapos na gani ko yung programa di hasta lang ko sa Pitsa 27 di. Kaya sa Pitsa 28 di ma-start na ang campaign period, hindi na ko pwede ka broadcast. Mga ka-K5, di ma-pure na ko nga politiko. Karon politiko man ko, pero daw hindi ko yan nanamian sina no. Nagamiton mo ang kwarta sang pundo sang gobyerno para sa pagpahamot sa ngalan mo. Mawaslik puder ka, suguon mo. Ang imo sini nga mga ginapat trabaho nga duli tupad, suguon mo imo yung manapik sa mga tarpulin mo. Ano ang benepisyo sila sa mga pumuluyo kung makita nila tarpulin mo? Ang magkabenepisyo ang politiko nga nagsugo sini sang mga miyembro sa duli tupad nga ini. O hindi bala? Nga nagtrabaho? Kami amon yan nga mga pumuluyo, anong benepisyo namon? Nga dapat supposedly baydan sa gobyerno ining mga duli tupad nga mga members nga ini para nga magserbisyo sa aton sini nga komunidad, magserbisyo sa mga pumuluyo. Katapos ang serbisyo iya pang takod sa mga sticker, pang takod sa mga tarpulin sang Team Wasaag. Di kayo mo kitas naman kundi waslik puder gid lang ano abi panawag nyo sina, hindi na waslik puder. Way pagani ka pulungko ning mga iba na di. Way pagani ka pungko ning bata mayor ni. Sige na ka waslik puder.
Dali lang, ano pagidiban nga mga kwan, nga mga mensahe sa kay Julio Sancho Abelarde Medina, number 1 sa Consejo. Sa kay RV Latombo Rapista. Shout out Idol John Capulot. Okay, shout out kay RV Latombo Rapista. Sa kay Rosanel RTJ Giliano. Mayang gabi man, shout out man. Kay Amoroso Glenn, shout out. Sa kay Jonel Espanola. Good evening, sila nga Sir John. Shout out man, Amoroso Glenn. Mars Tabasundra Idol Pangapihi Anay. Okay may problema. Kape tadi, simple malang mong. Kape tadi, Klinika DTX Coffee Mix. No, may kape ka na, may detox ka pa. Ano kuman. Sakay Robski Rotsak. Niya daw ginagutom ko ba? Ginagutom ka sang spaghetti pababa. Amon may kuan kami, may ginpadulong sa amon di nga adin sa birthday girl sakay inang Ruby Galio, kuan bla Ruby Provido Galio ato sa Dubai. Padala sa sang iyang kuan do sang spaghetti di sang Jollibee bosos kanamito. Haguno sa agi mo. Kay Jomar Pinisilia Rodriguez, mayong gabi man. Kay Christian Gardosi, good evening, shout out man. Sa kay Roque Lambarte, mayong gabi siya kay 5 John, tamyaw lang, ayos. Christian Gardosi, sila niya agali, dugay na dula ni tuod no. Di nagpanago si Libby, si Rudo man, dugay na nimo. Kuha ni Samong daw sidekick na ni Anhing Buyet Udikta so na mo. Kaya sa makita tuod no, ambal nila ginpagwa nila tong informasyon nga daw napatay na kuno. Pero ti base bala kon pagwa lang informasyon na patay gali kay nagtigbaylon to yung itsura kag subong kasi sige lagaw-lagaw ya sa syudad blayaw. Sige baligya sa bu. Sa kay Hilda Kapadada mayong gabi man. Sa kay April Garrido, sila niya Idol John, shout out lang sa pamilya ko sa New Lucena, Garrido kag Sulanya family kapamati gid sila sa imo, salamat gid. Ayos. Sa Jeddah gali no KSA no, si Ruby Provido Galio ato sila sa may Jeddah kwan KSA no. Ang Jeddah natin, hindi bala, sakop pa na sang KSA, Kingdom of Saudi Arabia, hindi bala. Okay? Salamat kita sa kay Ruby Provido Galio. Salamat kita sa ginpadala nga spaghetti pababa at pataas. Sus Maria Hunis. Basta subong ang tigab ko, spaghetti pa. Sa kay Arman Bako Guay, may nag-inaway mga kabataan sa boundary ka Maliaw Pavia kag Palagon. Tek, musta? Anong latest da? Gindala sa Pavia Police Station. Okay. Ate, sige patrol na bahala na sila karon. Sa Kailo na Bundido. Good evening sa niya mga ka-K5 listening and watching from Hong Kong. Good evening Sir John Capulot. Keep safe always and God bless. Okay. Sa kay Jimmy Canido da mayong gabi man. Ging Paragiton, shout out. Christian Gardosa niya, Pigaw, Pulis, Sir dakpan nila runner, ang dealer, wala. Aragaya do kalainon man. Sakit man ang mga tinaganing mo, Christian Gardosa. Ba, daw sa kamsakam, kitang migo mo ba? Kamsakam yung mga migo mo, subong. Yan mo na ng kadako nga recoveries. Nila, second degree interrogation pa lang, masuka na amugid. Masuka gid. Ate mati ko nagsuka na gani. Ano gid na gani ko sino kuno ang durungan niya di sa may syudad Singrilo. Galing kasuno sa iya. Ginpahog siya kuno sa isa ka tawo kay nambalan nga kon manugid sa patyon siya ragay. Nagang tao nga nagsugid kina perting dayaw sa mga kwan, perting dayaw sa mga inang kandidato sa administrasyon.
Mga ka-K5. Samtang siling ni Luna Mundido. Good evening sa tanan nga mga members ng K5 News FM Fans Club Iloilo and International Chapter 2 Incorporated. May gabi sa tanan nga mga membro sa tanan nga mga grupo. Kay Inilin Villamor, may gabi Idol John, Sir AJ, pwede ka pangayo radyo nan sakay kay 5 AJ Cordubada na sa lapton mo dayo. Okay. Sakay Bingbing Vivian pagtulunan a blessful Monday evening K5 Sir John, God bless po K5 Pasi supporter. Okay. Sakay Romelo Buon Bunda, may gabi. Good evening Idol. Bisan hindi ka na imo magamit tarpulin, madaog ka na paagi sa imo pagkaangkurman sa radyo. You're my number 1 city councilor of Iloilo City. The next in line nga angkurman nga magapungko sa konseho, Idol John Kapulot. God bless Ludi. Amo ning ginahambal ni mo. Laban may mahisa naman Dugangan naman ni Wat ni Bakol sa ato ni Buwas. Mawas-wasa naman kita sininila. Sila bayda. Bala man nagkaklaro ka tama sa ato sining mga kauturan sa inakad demolition job mga ka-K5. Okay. O sa kay Blair Matuliano da may gabi. Sa kay Rinaldo Caspe. Pare, ano na ilaman? Gaduli tupad, dalapang tapik sang tarpulin, amo gani pare. Amo gani pare. Waslik poder pare mong gamiton ang government resources para sa pagpahumot sa mga ngalan sang ilang mga kandidato. Sakay Bingbing Vivian pagtulunan. Good evening Sir John sa may barangay Manit tali Papapasi City, no? May gabigid. Kay Erwin Duluso, tama ano yan ba yan tama kagid Idol. Muna gali ang balyan, no? Sa kay Leo Miki Cordero Raimundo, Idol John, hindi ka na mapunggan, madaogid. Bisan ano pa kaguba sa imo, madaog kagid. Abaw! Mayo gid, thank you. Ati nadugang kay sa sinisang nagapangguba. Kay Romeo Subirida, good evening sininga ka K5 Idol John, mayong gabi man. Kay Kagawa Droy P. Fama, may gabi Idol John, kag sa tanan-tanan nga pumruyo sang Barangay Sambagharo. Kagawad, no? Sa kay Kagawad, Droy P. Famas ng Barangay Kagawad, Barangay Sambagharo na may gabi. Sa kay Suzette Quijano, good evening, shout out. Susan Labrador, shout out man. Kay Randy Rufino, John, ipabati biyang jingle mo, please. Bawang, atis, ipasinsya, gid. Hindi ko pa mapabati. Pabati ko lang galing ako na magsugod ng campaign period. Sakay Ronnie Haleco Balseda, Sir John, greet ko lang sang happy listening sa Iloilo Mission Hospital Security Department. Sige, sa tanan-tanan nga mga security forces dira, no? Sang Iloilo Mission Hospital, may gabi sino tanan-tanan sa Security Department. Bantayan nyo mayo da, kasi may gulpe na magsulod nga buang bla, kag magkwan. At pangayo siya bu. Kaya joke lang Sa kay Susan Labrador, may gabi Idol John, watching in Pasay City, Iloilo. Ayos, Narciso Bolivar. Good evening Idol John, shout out kay Sweet Cel Duterte sa Vietnam, sa Subong, Halong Kada. Baw. Yun ay bulo bakasyon ni si Sweet Cel Duterte. Bulo bakasyon na to sa Vietnam. Diretsuhin lang to sa may Taiwan. Sa may Taiwan. Diretsuhin na lang to sa may Netherlands. May kay para makita mo sa Tatay Digong to. Okay. Sakay di pa rin sila niya subong niya Halong Kada. Okay.
sa kay Siri Ann Miha. Nagapamati ang mabakol sa imo idol. Nahisa guro na. Ano pa? Duwa ilang igo subong man. Makon mo ang ilang igo subong duwa. Na bakulan ako nila kay dagang bagoy nahisa sila. Nakakwarta pa sila. Grabe gid no, damo-damo sa mga amigo tanga mga media subong kag iban pagin nga mga grupo. Ka panamit sila subong nalipay gid sila man nga. Makon mo na nga kun way ko maglagan sa syudad bilang konsyal. Daban way sila sang gintulin sa ilang inang demolition job. Ani way sila subong sang demolition job hindi bla? Milyon ang gastos na binyo lang. Masakit la sinadira kay ginagamit nilang milyon nga kwarta halin sa kaban sa gobyerno para nga i-demolish ang ila sininga mga kakontra sa politika. Ate anon na sa panawag at waslik puder man gyapon. Kay Christian Gardose, niya mga matalaw ang tawag sina Sir John, hadlok sila muna paisog-isog ubra nila, panguha inyo tarpaulins amugahan ni. Sinya Idol John, klaro na ang kadalagan sang team sulong gugma. O silin ni Roy P. Fama, silin kagawad Fama. Okay? Under the ground na si agali ka, ti amo man nagani kuno nagagwa nga balita, no? Amo na kuno nagagwa nga balita nga under the ground na siya. Pero ti kon imo lang tawon, way kami kita abi sang yang kwan lang sa una to ya sakay anhing buyet to ya nga hindi bala kag siyang asawa nga damo-damo na may mga nagkumpanyar pag ganito hindi bala. Ariya si Libby wala. Amo na gani man nagagwa nga mga balita kay impormasyon. Nga daw nadula na siya pero wala sang pamatuod. Kasi kibot ka lang. Kaya aran sa galagaw-lagaw siya nagili ang leader sa sindikato bla. Kaya wala gisang confirmation ina mga kakifay. Hindi bla? Sa iban pa naton nga mga followers, si Ronnie Haleco Balsida, niya Sir John, hindi kagidya mawigit sa listahan sa eleksyon Ay gali, bauti amo gining dako nga problemahon nila. May duwa pa kamo kabulan nga waswas para sa demolition job nyo, yadi pa na. Okay, 500 no? Yadi pa na. At least makadugang-dugang pa sa inyo nga mga talinpid. Sige. Ang mga balita ngayon batian mga ka-K5. Ang builog na nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bayo. Para sa mga kauturan naton, sa mga makalikaw sa dengue, mga inang viral and bacterial infection, sa ato sining mga kauturan mga nagasipon lang natubot rang kaso, high blood kag iban pagid nga mga baratian. Galing solusyon mga ka-K5 labi na sa mga viruses katulad sang dengue kag COVID-19. Ari mga ka-K5 ang kinanglanon nyo, Klinika D3 Bayo. Nga ang Klinika D3 Bayo, kaya ang Klinika D3 Bayo isa ka superfood supplement na ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties. Ilabi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bayo, ginahimo ini sang aton nga lawas into monoglycerides. Isa na din ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga kahalin sa D3 Bayo ang ginakonsider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog or pinakabaskog mga ka-K5 nga natural microbial sa aton nga kalikasan. Ginapanami man sa D3 Bayo pinaagi sa medium chain triglycerides ang absorpsyon sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Vitamin K mga ka-K5 isa ini siya ka fat soluble vitamin nga sa diin nagapugong ini siya sa pagsubra nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge. Kung mag-bleeding ka kay ikaw maigo sa dingge ka ma-bleeding ka na. Di pananglitan hindi hindi maagapan. Mga ka-K5 ti laban-laban 6 feet below the ground kagid. Mapatay ka na gid lang mga ka-K5 no? So gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kinanglan na naton ang
Klinika D3 Bayo mga ka-K5. Kag may ara pa ganino ginapanami man sa D3 Bayo ang absorption mga ka-K5 sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagaguba man o kung nagabulig man agod nga malikaw ang ato sini nga lawas sa bleeding kung ikaw na impiktar na sang dengue mga ka-K5. Yan ano pang inahulat nyo. Kung gusto nyo mag-ayo, mag-Klinika D3 Bayo. Ang Klinika D3 Bayo, mga ka-K5, ang sarang nga mabakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide. Sa tanan nga man nga mga klinika de alternatibo, Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Ang aton nga oras, alas 10:40 or alas 10:50. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako ka. Ano? Wala ba? Tabos ako daw. Luha ito, luha ko. Sabi mo naman, Pasko. Ngayon na, kadaan ako niya. Sadya ko nga nakabato na ako niya. Daw, happy birthday. Sana malala ko niya na Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika D Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko.
Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Wow! Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa tatlo palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako ng Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Otsoy! Hindi ka na maganda sa Lodia! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo!
Ay kapang bunyak man siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Antena noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinangalaki ng kape sa mo. Bisan ito muna na white pa nakakaw sa agad, hindi magkakto si Putsan. At siyempre, ni Aramansan, may isip! Sigot na! Tapor, Gabi ka makatulog, kay Marado, ha? Hindi ko na matulog, alam mo na. 1, 2, 3, go! Israel pa rin sa konta. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Saan ang last mo naglugbo? Gabi. Wow! Gabi! Ilugbo mo! Ilugbo mo! Ilugbo mo! Ilugbo mo! News FM, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May
puso. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga. Oras naton karon nakalabot kita sa 3 minutos na nakaligad sa alas 11. Sa ato sini nga pagpangalagad this time i-check naton karon ang mga pila na ka mga balita kag information. May kang tanan sa mga pila na ka mga ka mga balita kag information. Tipon sa ato sini nga mga ka-K5 reporters. Labi na ang balita nagikan sa kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Antes na ito report anayan. Kung sa kay kung sa kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron sa sitwasyon report. Stand by. K5 News FM. Kampiyon report. Ka-K5 John, mayong gabi. Mayong gabi. Kumusta ka na, Ihado? Ari Maninoy, okay lang. Chill lang. Anong ngayong balita da? Kamusta? Ari Ka-K5 John sa pagkanamit sa mga balita nga nakuha naton. May syudad ba na probinsya sang Iloilo. Pero una naton dari ang sitwasyon ta Ka-K5 John. Sa paglibot-libot ta Ka-K5 John, so far katawhay sang dalan diri sa distrito sang pila ka distrito sa Iloilo City, pero may kaina no, may nagluntad lang aksidente kag subong ang makita na rin naton sa K5 John nga nagabiyahe, mga taxi na drivers naton, mga delivery food riders, mga angkas riders naton, mga ambulant vendors naton diri sa may area sa Ngaro, tiaridi daw kanamit kini sang hamot isang paborito mo na Ka-K5 John nya kanon bala? Ano na? Ang daw ginabati-bating may itlog, ang itlog na bala Ka-K5 John? Itlog nga ginakwan. Kuha na siya ng Ka-K5 John? Cupcake, ano gani na? Kag ang isa pa gidire, kang manamit gidi ang mani Ka-K5 John. Bobote kanamit isang mani nga mabasa-basa. Kaya ginatanok isang mga ambulant vendor naton diri Ka-K5 John. Isa pa diring balot kag isa man ang pancake bala Ka-K5 John, mayari mo diri sa bibingka kag naglabay ba kita Ka-K5 John diri sa may area sa Mandurriao ti ang karabanan makitaan mo din nga nagabaligya ya mo ning mga sulod-anon nga ginasugba Ka-K5 John, mga karne, mga kasudlan sang manok, isaw Ka-K5 John, bo perfect pang sudan panyapon. Idagasuhoy makita diri sa may area sang Mulo ag manamit ni sudan no may mga sabaw-sabaw Ka-K5 John, linagga, pares, pata, may mayari man di nga sisig Ka-K5 John kag ti diri sa area sa Mulo. Pisar nga ti mga muling nga oras ti kadamo sang mga nagadinabay-labay lang no kay ti malapit diri sa ka BPO company nga ti makauturan naton na mga muling nga oras ti duty iban kay ti iban nagapauli naman Ka-K5 John. So para K5 John ang aton nga kalangitan wala man sang itom nga panganod or nagapamula-mula nga daw makitaan mo nga dumaulan wala Ka-K5 John. Kaya sa ngangin daw tama-tama lang daw hindi parehas ligad yung mga inadlaw Ka-K5 John pupuerte ka tugnaw no sang dapya sa hangin sa palibot Ka-K5 John. Ati mayo kay tawhay ang palibot ag daw chance nga magulan. Yari na ang Ka-K5 John anong tangaton yung mga balita diri sa una-un tari Ka-K5 John job hire no sang City Hall Ka-K5 John kung sa din tiinay nagluntad diri nga aksidente kaina diri sa may diri sa may area sang Benigno Aquino Avenue diri sa may Taft North Mandurriao Ka-K5 John mga alas 5 kay inasang hapon kung sa din no ining isa ka motorsiklo nga ginamaniho diri ni alias Nonoy Nonoy 28 anyos sa Catering Badmolo kagang angka sili nga mo si alias Ray 48 anyos kag residente naman sang Soo Carevalo Ka-K5 John pakadto na sila kuntani ni sa may
pabalik sa ilang opisina sang nabungguan sila sang truck na may karga sang isda nga ginamaneho ni alias Toto, 47 anyos, sang barangay Mansalingan, Bacolod, pero temporaryo ni siya nag-star sa Punta Luis sa barangay Poblacion, Concepcion, Iloilo. Kay kaina may nagdulog ni or nagpundo ining motorsiklo kay ti may nag-giveaway siya sa nag-U-turn nga salakyan kag nagasunod sa ila ang truck. Karon ginapatihan wala nagkagat ang preno diri sang truck kag ti rason nga nalabot ni ang motorsiklo kag nagtupa ni siya sa tuo nga porsyon sang truck K5 John na malapit sa buli sa tuo nga porsyon sang ruida kag tupa lang siya didto K5 John kung sa diin nakaagom sang pilas sa dughan do internal injury ni allegedly K5 John ining angkas nga si alias Ray kag gas-gas nanto kang naanggon ni sang driver nga si alias Nonoy kag gilayon man nagindala sa ospital Dua kay si alias Ray niya ang angkas ginadala niya sa may Western Visayas and Medical Center pero K5 Zone ginbawian isang kabuhi samtang gina-revive siya o samtang ginabulong K5 Zone. Sa pulis desidido ni nga magpasaka ang kaso sa pamilya ni siyang biktima karon ti ara naman sa kustudiya nila ining driver sang truck K5 Zone. Sa isa pa naton nga balita mo kanami ni K5 John at scam nagtanyag sang barato nga iPhone 11 K5 John nagtanyag ni gintanyagan ng mga empleyado sang separado nga mga mall diri sa may Iloilo City sa barato lang nga presyo. Naglunta ni K5 John mga alas 4 kaina sa hapon kung sa diin ang mga biktima diri 5 ni tanan kabilog K5 John tapos ang 5 sila kabilog K5 John ang duha sa area sa sang ang duha sa area sang Mandurriao tapos ang tatlo ni amo ni sa area sang Haro K5 John. Ang isa sa ilan ni K5 John ang nagdown ni K5 John sang tag 10,000 may 8,000 tapos may araman sang 15,000 K5 John. Kung saan no all in all wala sa 20,000 ni estimated ang nakuha ni sang suspect nga nagpromisa ni K5 John nga may ara sila kuno sang unit sa may Davao nga daw palasek na kay ti nila kuno ibaligya na lang kuno niya sa mas dubo nga presyo. K5 John tungod sa nag-ambit man nagahanduman ining mga nabiktima nga magka-iPhone K5 John dari sila nga naka-down kag titungod sa manami man mag-explicar mag-shell stock ining suspect dari sila naka-down K5 John sing nagambalang suspect nga dali lang kay naton balikon ko lang ikuaon ko ng ilang unit sus makaliga na pila ka oras why na makabalik ining suspect K5 John rason nga nagpadulong ning sila ning iban sa may distrito diri sa Mandurriao kag ginreklamo ining nagluntad sa ila nga ginaligar pagpamaldong K5 John. Grabe nga balduganay ba? Yes, amo gid K5 John do balay daw first time nila ni matabo sa ilan siya halos hindi man tanan iba nagahando man sa magka-iPhone K5 John titi cellphone nga daan no kanami isang camera ya kuno kag pang perfect kuno pang selfie bla K5 John kag tiamo na ipananglitan K5 John nga madakpan ni suspect desidido sila nga magpasaka sang kaso K5 John. Dapat failan na kaso bisan di pa madakpan para panaugan warrant of arrest. Yes, amo gid K5 John kay tiamo ni tiamo tong gin pablater lang natabo sa ila K5 John. Sa bihak bahin sa balita naton sa ginpatigayon man nga drug bypass operation diri sa may distrito sa Arevalo K5 John particular area sa Barangay Santa Cruz sa Arevalo K5 John kay nasa nga isa ini ka joint drug bypass operation nga ginpamunuan ni Police Captain Ryan Christ Inot ay nga hepe diri sa ang hepe sa City Drug Enforcement Unit
konsiderin ang suspect ka K5 John. Ang suspect ka K5 John ang kilala kay alias Dave, 33 anyos, kag residente gani sa barangay Santa Cruz, Arevalo. Konsiderin siya niyang napaklan sang isa ka plastic sachet sang suspected sa buo gamit ang 8,000 pesos nga by bus money. Pagrekisa ni sa iya ka K5 John, wala siyang recover sa iyang allowance sa posisyon, kundi sa sunod sa iyang balay na-recover ni sa kahita ang apat ka heat cell transparent plastic sachet ang suspected sa buo, kag may isa pag gidari ka na tied nga bugkos, isa ka bugkos ng ginapitian illegal nga droga kag K5 John. All in all, nagabugat ini siya sa 65 grams kag may market value nga 442,000 pesos ka K5 John. Kag suno pa diri kay Police Captain na Inot, madugay nila ni nga monitor ining suspect ka K5 John, kag nahibaluan diri man ni sa area sa Arevalo, particularly dira sa may barangay Santa Cruz ang iyang area of operation. Anay naman ni siya na preso sang 2011 kag nakagwa sa 2024, kag amo ni sa arestado na dismiss daw ang iyang kaso ka K5 John. Sa sang arestado ni ginapanginiwala niya nga nagabaligya siya sang illegal nga droga ka K5 John. Ngayon pangiwala ya. Oo, okay, suno sa iya, way man sa kuno na ang alegasyon niya, wala siya kuno na baklan, kag wala siya nag-engage sa illegal nga droga ka K5 John. Pero kagi na sa dakop. Yes, kagi sa dakop ka K5 John. Nami. Kampiyon. Kung sa bagay pulis ta gani nga PNP chief natul gani gambal nga ang mga drug addict ni biktima lang ni. Okay. Sige, so ano pagid iban nga mga balita da? Amo ni ka K5 John ang so far nakuha naton nga balita, kag isa pa magidalagas kita nga katuan pa naton allegedly ni naka long sleeve nga dulitopad ka K5 John. Nakitaan sa picture to nga ginapasun kay Otto ko no sang tarpaulin isang Team Uswag ko no ka K5 John. Nanong ka kay Oga butanggid. Kapag naputo naton na K5 John, do ka sakit sa mata, hambal sa komento nga dira na sa may sa may barangay Lapos Norte kuno natabo niyo dulitupad yung mga beneficiaries niyo. Yes, amo na ka K5 John. Agin pangsugo nga magtakod sang mga tarpaulin sang timo saag niyo. Kita mo picture da? Yes. Ara ka K5 John. Amo na ginatingwaan naton nga makuha ni ang pahayag sang kapitan ni sang barangay ka K5 John kay hindi nilang ulangong alegasyon ni ka K5 John o akusasyon sa ining mga individual ni kitaon kag isa suno pa sa information nga nagatakod gid kay K5 John sang pulento sang Uswag kay K5 John. Sige. Ari ay may kada may miyara kada kopya sang picture kay K5 Andre ara sa sa group chat lang tawabla. Ari pakita tay mga kakipay ba para blang at least mabalaan nila blang at tutuod ginahambal tao. Ang barangay kapitan dira, singaning barangay kapitan da sa man sa barangay Lapos Norte man. Kaya daw dira ko nga barangay mo. Kaya may barangay Lapos Norte sa nga mga duli tupad beneficiaries. Gin pang sugo sila nga magpangtakod sa mga tarpaulin sang Team Uswag. Tapos may mga ngalan gani diri nga maging panghambalo, tapos sa saang barangay kapitan mga ka-K5 ang isa ka babae galining nagasugo sila kag grupo nila nga daw mga feeling barangay kapitan. Okay. Araw lang tawa niya blaw na mga duli tupad na sila nga mga nga mga beneficiaries ga uniforme sila sang sang duli tupad nan ang ilang ginapang takod
mga tarpulin sang team Wasaag. Dala pa na silang trabaho. Sabi ko na yung mga dulong sinisang ang mga kwan sining ilang kwan ang ilang trabaho. Abi ko na trabaho nila ni pangkwan, pangnilhig, panglimpyo sa ato sining mga kabaranggayan, labi ni gauso subong ang dingge, dapat manglimpyo sa mga kanal kag tanan-tanan da panglimpyohan palibot sa barangay. Kaya mo ning dapat nga trabahoon nila ang kabaylo sina swelduhan sila sang tag 513 pesos kada adlaw. Mo nang ilang kwan mong amo na ilang nga trabaho mo nang ilang nga sweldo 513 pesos kada adlaw. Ang kabaylo sina dapat magserbisyo sa aton nga mga pumuluyo. Ti subong ara lang tawan nyo bilang picture nga pakita nato sino gina-flash naton sa inyo ho. Nan ho. Ngay uniforme kisila sang dili tupad tapos may mga dala sila nga mga tarpulin. Tapos sa mga tarpulin kung ginakayo lang na o kung inang butang tabi no daw ginakulo kayo nila pero tingaan nga may mga dala sila nga mga ginapang nga mga damo nga mga tarpulino. Ano na pang kayo ng isa-isa. Nan, amo na sa K5 Aron ang ginamin mo? Yes, sa K5 John. So pasabta na ang mga punong barangay da kag kung sino ning nagpa-implementar sinisang duli tupad nga ini para mabalanta nga ang sino nagsugo sino sila nga magkwanda nga magpamutang sang mga tarpulinda nga ang trabaho nila ya panglimpyo sa barangay. Kanami klase. Ginainto na kita sa ngato sini nga gani masakit gani way makita sina nagapamalabag kay manti para man sa mga pumuluyo mo. Pero kinintuon malang kita nga gamito ng kwarta ta ipanagtag sini sa mga tawo kag paobrahon. Tapos sa obra nila imbes nga magserbisyo sa publiko, magserbisyo sila sa mga politiko nga sugo sa ila. Hindi nang benepisyo sang tawo da o hindi Black K5 Aron? Yes, amo gid K5 John. Kanami no nami nga klase o kanami pang lapdusan nga klase niyo. Hayo. Sige yan yung waslik puder nga mga yudikaka kamo pila ka adlaw. Kita sa ato sila nga mga pumuluyo makuha na gid lang madugang na gid lang ini ang pagkadismaya sa ato sila nga mga pumuluyo sa inyo da nga nagaginamit kamo sa mga puder, nagagamit kamo sang puder, nagakuan kamo nagawaslik puder kamo. Gamiton yung kwarta sang gobyerno para kuntani sa pagserbisyo sa mga pumuluyo pagkatapos serbisyoan na ipaserbisyo ninyo ya sa mga politiko. Paggamit sang government resources agod para sa politika sining mga nagapulungko subong sa syudad. Bala nyo naman ang mga kulor na kung nakapulatanin ang tarpulin bot silingon iya na sang team sulong gugma. Kali kayo nakablo bot silingon iya na sang team Wasaag. Hindi Black K5 Aron? Yes, amo gid K5 John. Nan, te. Pasabta naman na kung sino nagpatigayon sinasang team sang kwan sang duli tupad, pasabta na kung anong rason. Ang ilang obra ya panakod ka tarpulin. Di pa sila takan, di pa sila iyawan nga ginapangkakas ng tarpulin sa ilang nga panguntra. Tapos manakod, pag naman manakod, di pa sila iyawan, pati taga duli tupad, gamiton pa naman manakod. Man, panik na kamo nga. Ano? Duga super science na sila. Duga panik na gid. Panik na gid. Bot silingon daw, ay na gid. Way supporter na, duga matamat na gid. Abi kay kapulungko kamudang pinang wala man kamuga perform abi mayo mong. Ilang tawa. K5 Aron? Yes, amo gid yan kay K5 John. Pero muna ating wala natin sa K5 John. Kamakuha din ang pahayag sa kapitan sa kapitan sa barangay. Kaya mismo ining mga individual nga yara sa Laragway. Barangay Lapos Norte kuno ni. Kuno muna amo nang katuan mo to boss kag fulapon nga pamangkuton ng barangay kapitan da. Kaya hindi ba lang barangay kapitan nga pa under na sa ilan ning duli tupad nga nino?
Yes, daw may-ari sila ka K5 John, mga ginapasolo dira nga mga mga ilang nga pumuluyo. Kapitan gid nila balaban sa K5 John, tikwaan sila buwas gid sang statement nila. Ang budget na daw halin ko na sa kwan mong sa party list blang inang wasaag Ilonggo. Sa mga party list system, di may kasi sa mga pundo ka K5 John. Pundo na sang kwan, pundo sang party list. Pagkatapos ginhimo nga duli tupad, pagkatapos ang duli tupad sila nagpatigan na raw na lantaw na naw wasaag Ilonggo kita mo ginapanami namin labutang. Tapos gindala na niya ina ang grupo sang team wasaag pagid. Kundi wasaag na sila tanan-tanan. Amo na nga ara sila subong sa panic sa panic mode kay man nga sa panic mode sila. Balaan nila nga daw ba disgrasya gid ang tanan-tanan halin sa Vice Mayor pagkatos dalong. Ating mayor daw madisgrasya pa sila kay si Banggahin daw gadamo pag yan ang supporter. Yan bot, sinyo na bala mo da. Tuduhin nyo da nga waswas. Panic mood sila gilin subong. Tapos, ariyo, siling sang isa diyo nag-mensahe sa ako, no? Siling niya idol, siling niya nanginwala, siling niya sikap. Manginwala kuno sikap kung katuan mo. Tati katuan mo gituwasa, magkuton mo kay base kuno manginwala sa kuno. Yan nagkuan diyo may nag-message diyo siling idol. Manginwala gina sa niya sikap. Tawon tay ko manginwala sa ano na bulag sa kagbungol nga was kita. O ano sa bulag na sa way kita sa nga mo nga mga kuan daw mga kuan nyo, mga tawo yan ang nag-duli tupado. Hindi bla kay Pay Baron. Yes, sa K5 John. Amo ning nami sa aton kung maghatag kita sa balita kumpleto ta sa ebidensya mo. Pero sa to sang ginhiwat nga drug bypass operation. Ang nadakpan to wasaag leader man to. Mga sobra sa kamilyon dakpan to hindi Black K5 Baron. Kung mga wala kita sa tong picture, wala ka to makapagwa sa picture kaya to makita ang picture to sang iya sining ID. Laban-laban idoso pa nila to sa team mo sa kwan mong sa team sulong gugma mo. Hindi Black K5 Baron. Ay kanami nga klase galing kay ti politika ni mong base Black ko makiganta di kay gintratos politika galing kay man ti hindi man himo malikawan kay ari na kita sa political mood. Hindi bla ari kita sa chimpo sa politika ni subong natural ni nga alalata hindi pagtalakayo ni mga issues parties politika ni kay gakatabo ni okay Pay Baron di bla. Yes, amo gid K5 John. Ti sige ayos Di na tawa dugang pa basi pati ikaw dalahig. Sige. Ayos, kay Pay Baron. Sige ka K5 John, kag gini nga mga balita ginadulong gid sa Kalawan sa extend food supplement for men sa kilala naton yung wala na puwersa ang ilang sa paglabing nabing kay Mrs. sarang gid mag-inom sini sang extend magluwas tira nagapanami magid sa aton nga blood circulation kag nagapahilway sa mga sa aton nga korason sa posible mga baritian. Kag ginadulong man ka K5 Ray Espeao Malay nga palangga gid ang pumuluyo sa Banawasang Putotan. Kaupod sa patros ka K5 Jason Talaron ako naman si K5 Aaron Delfoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. So mga ka-K5 na batian ng mga detalye sa mga balita. Nagikan sa patrol upod kita sa kay ka-K5 Aaron Lloyd Refoyo. Kadala sa aton oras 27 minutos na kaligad sa alas 11. So muna gani mga ka-K5 na tingalahan naton, no? Kaisipa bala sos nano man nga klase ni nga supposedly ang duli tupad niya hindi ba lang ila sila nga trabaho mga limpyo sa iban gani nga lugar ang mga kwan ang mga duli tupad naton nga mga beneficiary sa mga ka-K5 sa iban niya mga pungsod ang ila ginapanglimpyuhan niya mga suba, mga kwanta ni Blaho, mga sapa nga mga damo sang mga nagklag nga mga kwan, nga mga sagbot, mga kwan, mga suba nga mga damo-damo sa mga inang basura.
Ginalimpyuhan ini tanan-tanan igo na buyan niya purti katinlo sang suba. Di sa aton ganing aho nga dalan-dalan lang gid. So tinluan, sulo silhigan tapos suro hilamunan. Amo nang ginahimo nila. Tapos dugay-dugay muntat na dayon. Tapos gamiton pa sa politikan ano man kamo man. Balaan na sa ato sini nga mga kuan nga mga pumuluyo nga kon kamo ang nagsweldo sa ila, kamo ang nagpatigayon para masweldohan sila sa duli tupad nga ini. Ang gagwa da karon nga daw may utang na gani sila ng kabalaslan sa inyo. Nga nabalaan naman sa aton nga mga pumuluyo. Yan ang kwarta ang ginagamit ninyo, kwarta na sa gobyerno. Halin na sa ato sini nga mga taxpayers o kung sa ato sini nga mga nagabayad sang buhis. Amo na gani ang unfair. Kung sino pa to nagapatay-patay sa trabaho, amo man to nagabayad sang buhis. Amo pa to ang hindi makabaton man sang duli tupad. Tapos ang iba naman niya gaan sang duli tupad, gaan sang ngaik kay mga nagakwan, pero halos capable sila nga magtrabaho, baskog sang lawas nila dapat supposedly nga magtrabaho. Dapat nga magpangayo sang magapangita sang obra. Pero maskin pa ka maayo nga hindi nila mag-obra, naghulaton na lang ang mga abono o kung mga ayuda sa ato sina gobyerno. Kag mayo lang tani ko ng kwarta ginagamit pa sa insakto, pero inang kung kaysa ginapanahor na, ginainom, kag iban ginagamit pa ka shabu. Ay kanaming klase o. Sos din ang hustisya, sini magamo, sini mga kakifay man. So sige. Standby ka mo. Kaya wala labot gali sining ang report nga mo ning ginahimo nila pati ang barangay kapitan na sa may barangay Lapos Norte do ginakwan nyo ko do ginalibak nyo ko da ginabash nyo ko da mandam na kamo ha makita o gani ebidensya ang ginabash nyo ko mandam na kamo ha kay maklitaay kita sa korte sabi nyo ha naanad na lang kamo ha amuyuan nyo lang hindi ko magdaog. Amo ginang tutuduhan nyo gid nga pangampanya. Tuduhin nyo pangampanya hindi ko magdaog. Total araman bastante magkamo sa kwan sa bastante magkamo sa ano ganin niyo sa inang financial support para sa demolition job kontra sa akon. Pero tuduhin nyo gid nga daan. Nakalusot gani ko ka magdaog gani ko sa City Council himanda lang kamo. Kay naka K5 hindi man kuya madumot. Hindi man kuya inang siling nga madumot ha. Ang ako man ni kung kaisa hindi lang ko malipaton. Ang ukayon ko ginatanan-tanan hindi man kuya magbalo sa inyo ha. Way na sakon nga kwan, way na sakon bokabularyo. Ang magbalo sa inyo, no? Nakon man lang sinidiri simple man lang mong kinahanglan nga ligwaton ang patakaran sa ato sini nga mga kabaranggayan. Ilabi na gid ang sobra-sobra nga mga pagpanghugot sa ato sini nga mga pumuluyo sa mga kabaranggayan nga kung hindi kay mo mag-upod sa ilang nga gusto mga ka-K5 ipton kanimo pahugon ipton kag tanan-tanan nga mga pamaagi himuon pero sini ilang tawa nyo balao mga taga-duli tupad beneficiaries ni matani ni mag-ubra sa muna galing kita muna kay ginsugo o hindi bla ay sus man kun mga akong taga-duli tupad kasugoon ko amo niyan balo ko dala di kay sunugon kun lang ni mga ka-K5 wala sige sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5 ang iban pagid nga mga balita ka information mabatian ninyo sa ato sila nga pagpangalagad. Katapos amang sa ato sining mga pilapagid ka mga importante nga mga commercial diri sa ato sining nga pagpangalagad. Ang mga balita nga inubatian builog na giradulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Naka-cafe ka na, naka-detox ka pa. Mga ka-K5, Klinika DTX Coffee Mix may-ari ini nga ampalaya extract powder, may chia seeds extract powder, kag di sugar cane extract powder. Nagabulig ini mga ka-K5 kay puno ini sang antioxidant. Ini nagabulig para sa pag-detoxify sa ato sining lawas, ato sining mga selula, sa ato sining inang digestive system para nga mangin manami ang ato sining pagwa sa ato sining mga kinaon.
or ginatawag naton nga paglunas o kon paghatag sang solusyon sang problema naton sa constipation. Klinika DTX Coffee Mix, the healthy coffee. Naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Ato sila nga pagpinalagad mga ka-K5, ang aton nga oras alas 11:34. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa... Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala. Aba, nala. Oy, garap. Kinala mo atong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit-jit man. Pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na yaman. Ready? Ilunos mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yun last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-produce mo na! Grabe sila rin, guwapa, Okay, kamo ang mag-judge kung sino taon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang ang sakit pa mo. Okay. Naisip po naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-isip lang sa mga pumuluyong kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang ilog. Six lang ang padalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nino. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong na panginsan. Pisos! Nakalais water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May nag-piso pa na water sa mga. Aray. Awan. Udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Pasakay na. Tara na. Ini sa ikaw mo lang binog. 200! Yung patubag pasakay, enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakaboy niya, how? 300! Na pagdating mo sa lagbong, ako mo 400!
kay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa K5 News FM? Okay. Liwatotang hambang naton hep horay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa dalom. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not episode na nag-report na nasa. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay lang ay. Wala ang problema ko pa ka magyabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. Tungkol kay Tuwa na lang nabubalis na doon ka. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Okay na. Ikaw ang ito sa Hepepurable sa Limon, ikaw ang mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1.5. Ang pinakano mo, sinente 500. Nasa 500. Okay, ready? Okay, go! Kaboy! Uy, matanda! Matanda! Tanda, magpashoot pa! Oh, hindi ka sa nagkapit na agad! Halila. Babang ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano na yun? Namalong lugo? Sino lang taglugo? Si Papa. Ready? Music! Ikaw nagdaong mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay niya. Tapos nasama ko na. 500! 1,000! 1,500 pesos! Yeah! Sige, ano ba ang basa sa K5 News FM kay Doc Manilo? Maraming salamat. Sige, nalipay na natin ba? Hindi ka na pag-lemta, punin na to. Wala ka ta. Ano bang gano ka dyan? Madamogid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao.
Bilang pasalamat sa inyo padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa buong gabi may chance magkaong 1,000,000 pesos. Okay? Sino gusto makita? Sino nagkasama? 88.7 Wow! May puso! championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad ang aton nga oras karon. Nakalabot na kita sa 48 minutos na nakaligad sa alas 11. Kasi nga matiron sa ilo kita sa mga balita na ka-information nagikan sa iba naton nga mga ka-K5 reporters. Check nato ang mga detalye sa mga balita upod kita sa ka-K5 Kim Kaluy. Ini may kang tanan sa report sang pag-deliver kuno sa mga produkto amo na ginahimo nga front sa sining Ilonggo nga nakuhaan sang masubra 800 million pesos nga balor sang shabu sa may Kalapan, Oriental, Mindoro.
Yari mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa kampiyon nga report. Standby! K5 News FM. Kampiyon report. Ka-K5 June, ginahimo gid lamang nga front ni Christopher Malco, 43 anyos nga tumandok sang Uton, Iloilo. Ang trabaho sini nga bilang truck driver no nga naga-deliver sang nalain-lain nga produkto kaangay na lamang sa mga basic goods. Lakip na diri mga bugas, kalamay kag iban pa agud nga magpalasik sang ilegal nga droga. Kung madumduman, si Malco ang nakuhaan sang 816 million pesos nga ginapatihan illegal nga droga dito sa may Calapan Port sa Oriental Mindoro sang March 21. Sa live interview o kung according diri kay Police Captain Ryan Christ Inot, ang chief sang City Drug Enforcement Unit akon CDEU, ginpayag sini nga base sa statement ni Malco sa mga otoridad, may nagsugo gid lamang sa iya o kung may dako pa nga tawo sa likod sang kapin 1 billion pesos nga balor sang sining suspected shabu. Nagapati man diri si Inot nga ang kabugusan nga 120 kilos nga shabu ang indi tanan para sa Iloilo, kag posible nga i-drop pa ang iban sini sa nalain-lain nga mga probinsya. Ginahimo man nga palagyan ang Iloilo bangod makabig ini nga ideal route paagi sa madamo nga mga entrance o kon entrance kag exit points. According pa diri sa information kay K5 June nga nakuha sang natungdan o kon ni Captain Inot, ginapaagi sa Roro ang illegal nga droga kag ginatun-an man sa mga nagapalasik sini ang routine sa pagpatigayon sang checkpoint, amo man ang pagchekyar sa mga bagahe sa pantalan. Ang ini nga balita ang nadarong sa inyo sang Power Trio sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Ramil Itangoy nga amo ang DTX 500, MyTC kag D3 Bio. Saranggid mabakal sa mga produkto de kalidad, ang ining mga produkto de kalidad sa klinika and of course sa mga butika malapit sa inyong lugar. Kaginiman nga balita ang ginadulong ni K5 Ray SPH Umalay nga palangga gid ang banwa sang Pototan. Ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Oras naton mga ka-K5, nakalabot ita sa 51 minutos na nakaligat sa alas 11 na matian mga balita kay informasyon, detalye sa mga balita nagikan kay ka-K5 Kim Kaluyo. Sa mga balita ang inobatiran ng Builogman nga ginadulong na sa inyo sa kaluan sang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men, may makakaklabo waska nga nagbulig ini para sa maayo nga sirkulasyon sang dugo sa ato sining nga mga pumuluyo mo sa espesyalista sa mga kalalikinhan. Ang kon panangitan nga nami ang sirkulasyon sang dugo. Nami man ang pag-deliver o kon pag-distribute sang mga nutrients, ka mga vitamins, ka mga minerales nga ginakaon naton ginsulod sa ato sining lawas. So ko nami ang pag-deliver sang or pag-distribute sa sining mga mga inang nutrients nga kinanglanon sa lawas naton sa ato sining mga ugat-ugat. Nami man ang pag-function sa ato sining mga ugat. Ilabi na gid ang aton nga mayor nga ugat. Extend Food Supplement for Men, bakla nyo sa mga butika malapit sa iyong lugar. Pag sa tanan-tanan man nga mga klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Sini nga matiron sa ilo kita sa dugang nga mga balita sa naman kita sa mga report nagikan sa City Hall. O kita kay K5 Jenny Kauyunan. Asawa sang Barangay Tanod nga ginluthang patay sa Banwa sang Pavia, ginpanginwala nga may utang ang iya nga bata sa sospetsado. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. K5 June, hugot nga ginapanginwala sang asawa ni Carmelino Menor nga ginlutang patay sa barangay Amparo Pavia nga may utang ang iyabana sa suspect nga si Reggie Gaborno, rason nga ginlutang patay ini sang Marso 22. Sa interview naton ni K5 June kay Regina Menor, asawa sang biktima, ginpahayag ni K5 June nga ang iyabana ang wala basta-basta nagautang kun wala sang papeles o kun kasulatan. Ginpahayag pa sa natundan ni K5 June no nga ang gindaon
sa motor nga ilagin bakal ang gikan sa sinuptan sa agot nila nga anak ka K5 June gikan sa iyang obra. Nibaloan ka K5 June ginpahayag sa suspect nga si Reggie Gaborno nga utang nga wala nabayaran ang motibos ni sa paglutang patay kay Carmelino. Sa karon ka K5 June desdido naman nga magpasaka sang kaso ang pamilya Menora. Report na gikan sa Banwa Sampavia. Ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Katapusan naton nga balita nagika naman sa Iloilo Provincial Capital upod kita kay K5 Alexis Escalante. Ang prophylaxis libre kuno sa mga rural health unit sa may probinsya sa Iloilo. At mayo kay libre ni. Yari mga detalye sa mabalita upod kita sa kay K5 Alex Escalante. K5 Alex sa Kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM. Kampiyon Report. Libre para sa tanan ang bulong nga prophylaxis nga available sa mga rural health units sa kabanwahanan sa probinsya sa Iloilo. Sino kay Dr. Rodney Labis, ang leptospirosis ang isa ka makamamatay nga balatian gani nga ginapasigurado sang Iloilo Provincial Government o kon IPG nga mayara sang bastante nga supply sang amo nga bulong. Dugang pa sa natungdan kung may sintomas ang leptospirosis, gilayon nga magpadulong sa RHU sa kada banwa agod nga magpakonsulta kag ma-assess no ang kahimtangan kag madala sa ospital kung ini ang kinahanglan. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sang DDX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5 ti amo gining way na chimpo naman yun po way naman ta K5 Andre no. So chimpo na. Kailan kay pangbasahon tanan ato sini nga mga followers diri no nga mga nagkalabilin sa ato sini nga pagpangalagad sa kay Benji Astorias kay shout out sa kay Tristan Wyatt Gulay, shout out man Merly Bustilio, shout out sa kay Ronnie Haleco Balsida, shout out Sir John, wala ka nagapatukar sang ginasaot mo bala nga turagsoy o gani way chimpo siya buwasa sa buwas kay matukar naman ta, okay? Sa kay Rose Balido, mayang gabi man nga hidlaw man ko sang tingog ni Idol John ko ba bago ka naman nakabalik. Kay AJ Cabral nya idol, nami mo music sure ball daog ka na. Hindi man na madalang tao sa music siguro importante lang imo sini nga plataporma sa mga pumuruyo. Sa kay Bigong Nilalang mayong gabi, Jobert Carabuena, Ging Panagiton and Romeo Subiri. Good night sa inyo tanan-tanan. Way kita chimpo diri sa ato sini nga pagpangalagad. Sa ngalan sa bilog nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Po naton diri sa technical side si K5 Andre La Pastura sa ato sini nga news center. Po nato si K5 Sanipunay and K5 Joy Apin. Sa ngalan sa ato sini magkaupdanan sa field no si K5 Aaron Lloyd Rifollo and K5 Jason Talaron. Ato sini nga mga reporters with K5 Jenny Kauyunan, K5 Alice Escalante and K5 Kim Kaluyo. Sa kinanda na kuno miyo K5 June Aluhado Kapulot para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. Ang himpi